nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kap, iakusar ko si Maricoson, ipapriso ko siya. Ay, pasinsay lang si Albina Taguy Amugin na iyang tawo, nagkakasala. Ay, hindi, Kap, Ginkawat ni Bukla ng akon manok. Kag hindi siya magsugid nga siya nagkawat sang manok ko, pahiwitan ko siya, kag pasukahon lansang. Lansang sang barikos mo Amo man sa bukol mo Barikoson! Buklan! Anong dumatagoy nga ginluwas ko ikaw kay Albina, ha? Kay kun wala, sa prisuhan ka na kung tani sa tinion nga ini. Oo man, Kap, Bo, salamat kay Kap, Wala kaso. Pero may pangayuon ako sa imo, Tagoy. Ibungat lang, Kap. Pues, buhaton ko ikaw nga leader sa eleksyon sang barangay kapitan. Kinahanglan nga magdaogid ako diri sa barangay Munay, ha? At siyempre, mabulag ko ya sa imo, Kap. Mabulag ako. Ilan-slide tayo ang pagdaog mo dito sa barangay Munay. Kagang matuod gani, Kap. Madamo ang nagasiling sa akon nga ipakilala ako sa president agud mangin advisor niya. Pag sino may gusto sina, Ang mga kampang sang presidente sa golf. Nagsiling sila nga ipakilala nila ako. Pero nagsiling ako nga hindi lang kay ti tamaran ko iya magpasipsip. ay abaw. Pero para sa imo, Kap, ihalad ko yung hamili ko nga bulig sa imo. Basta ako lang ang apinan mo, ha? Hindi lang si Barikoson.
Kapan-kapanon ko lang kamo ni Albina tagwi Kiti hindi ko man makontra si Albina mo. Nagapati ako sa hulubaton balang if you can't bet them, join them. Atan, Ano na kap... Ano na? wala dire si Samson. Kag ikaw ang suguon ko nga magdulong sang sulat para kay Mrs. Ramag. Ano ako... Dulong kap? Ano? Sulat gani. Ano gani sulat? Panayo ka sang donasyon para ihatag sa mga nabagyuhan. Donasyon kap? Donasyon? Hindi, bakal ber. Tumulong na kita karulatan mo. Lakat na! Kay maghalong ka ha. Damo na dabala ribulto sa garden ni Mrs. Ramag. Oo, kapa, oo Hehehe. Daw sila pa buwang eh. Babaw mangranong gali ni si Mrs. Ramago. Dako ya balay ba? Dasun ang ya lagwerta kanami ba? Damo rebolto? May duwende? May kabayo? Dasun may tao nga gatindog kag naga uba. Araw. Palapitan ko wala. Ari. Babaw. Sa tao gido. Lisoon ko. Abe. Oy, nadayosa. Hindi. Nabuka ang revolto. La. Nano ni. Buka gid. Buka gid Ano na? Si Mrs. Ramag na Tapos ko ni karamo tapos ko ni bahala na. Ako na lang pakuno nga revolto. Ari na si Miss Ramago. Ari na sa... Kaina. To sa may nabatian man ako nga tao diri sa gwa. Pero wala man. Daw. Sila pa buang eh. Pamunong ako. Pamunong. Uy! Ari galit diring akon paborito nga ribulto. Ay, anay ka. Nga daw naglain siniyang iya nga posisyon, haw? Hindi bala.
Ang iya sinikamot nga tuo ang nagauyat sa iya ring dibel? Ay, gaasubong iya wala na haw? Ay, anay ka. Sa pamatsyag ko, do sa nagtaas ining akon ribulto haw? Uy! Daw sa nagnami sa akon panulok. Bebe, hapulason ko. Ang akon paborito nga ribulto. Hindi. Pulas niya ako. Ay, wala gid ako nagakalipat sa imo kada aga. Bebe, hapulason ko pagid ang imo. Ring the bell. Oh, uy. Ano ni? Nga daw naglain ini? Daw nagtuod gid. Nagalisik na. Ay, abaw Pinasahi gid ang ribulto ko nga hindi. Kanami man lang hampangan. Uy! Nanon ni? Daw sa nagtuod gid ho? Ay, abaw! Malingaw gid ako sini. Ako gani lingaw man. Ay! Ay, ambot Daw sa naumol ako sa imo. Alagay! Uy! Ano ato? Daw nakabati ako nga nag-aragoy ang ribulto. Uy, hindi. Matuod gid ini. Anay kagani kay ipasulod ko ini sa akon kwarto. Oy! Maid! Dali di anay! Ay nga, aman, misis. Dali ka. Dalo naton ining ribulto sa akon kwarto. Ay nga, misis, haw. Dito ko iniipon ni. Dali ka. Tuwangi ako. Ati, huo, Hindi. Tuangan nila ako. Class, ang aton leksyon subong, amo ang natungod sa mga sapat. Ikaw, Filimon, ano ang kuring sa Ingles? Cat, ma'am. Good. Te ang ido ya? Dog, ma'am. Very good. Isa na lang, kay para nga makapungko ka na, Filimon. Ano sa Ingles ang libro? Book, ma'am. Spell book. Yes, ma'am. Book. Ay, ano pagigani, man? Sit down, Filimon. Okay, ma'am. Correct.
ato na si Martano. Nagkadto na sa Tiangge ni Baricoson. Ako ipakita ang retrato nga napulot niya sa dalan. Pamatian kong ila paghambalanay nga duwa. Huling, Shelby na, Uy, may retrato ako nga ipakita sa inyo. ara si Baricoson. Nan? Ay ho! Kagwapa! Kag-sexy pa! Sinong babae nga inamatan? May ngalala na sa likod. Ah, bebe, basahon ko, be. Tutagoy. With love. Daisy. Ano ni Nicho Tagoy? No biyaya. Uy, dumalukso man ang mata ni Baricoson eh. Ano? Tagbiya ni Buklan? Ay, abi ko ya, apo ya. Pang romansa na yung katawan, Shelby na. Bew. Kagabi mo, Shelby na. Huling, tama pa kung sinasaiya kahat. Ina iya. Kasi parang siya hot sardines. Bew. Kag kung hindi ako magsala, Shelby na, siya lang ginakatuan ni Tagoy kadalakat ya. Ay, di! Nga ginapakita mo na sa amon matan. Taguan na to. Iba si malatnan pa kami sang AIDS. Ulit na to. Kay manira na kami. Wala kami sa tsimpong magtanaw sa retrato sa mga babae nga wala pulos. Kay nahisa. Hoy, matan. Arak ang lida. Abi puli. Gano ka da? Kwan, Tagoy. Gil, pakita ko lang sa ila ang retrato ni Daisy. Ano? Ginpakita mong retrato ni Dese? Dala na de, basi matayawan. Hoy, Buklan! Anong pagdumdum mo sa mga tao dere? Aswang? Matan, dala na dre. Nga daan nagsiling si Dese. Nga halungan ko ang retrato niya. Pareho sang iya paghalong sang gugman niya sa akon. Magurus ang gurang nga nagakamang. Hoy! Ako, gurang? Nagatapok bang agi sini, no? Nagatapok, gurong yabok. Ay, nabukla na. Ako pang sugiran mo. Dumduman mo sa akon, bago lang makapanaog sa barko. Hoy! Wise pa ni sa amo, no? Sa bagay, daw sa amo ka man abi mo. Ang silingon mo, nahisa ka lang. Man gwapa yung retrato sang nubya ko. Hoy, Buklan! Wala ko yung may isa. Kag hindi ko type ang may bukol. Labi na ako, Baricoson. Hindi ko type ang may barikos. Buklan, Buklan, Buklan! Baricoson, Baricoson, Baricoson.
Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang
prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Paradyo Bombo! Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, ginsipa ni Lota si Maripurita. Gani nagpanugid ini kay Kap. Ginpatawag sini si Lota. Apang wala niya ginako, ginbuhat niya ini kay Maripurita. Naglalisay sila sa atubang mismo ni Kap. Gani nagdesisyon si Maripurita, ngaya kusar na lang si Lota. Diri sini nga bahin, mapadayon ng akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Hasta karon, nagasakit pa ya ang tiyan ko. Kay man, naigo ini sang iya sapatos ka. Nagasakit na ya ang tiyan mo, man wala kaya makakaon, man patay gutom ka. Ayabaw! Nagasubra ka na gid nga babae ka, no? Butigon ka! Butigon! Mata pobre! Ang batsi mo da! Kap, may katuan pa kuya kag nagasako ako. Mahalin ako, Kap. Dala na ka mo. Ipalaga siya, Kap! Ipalaga siya sa tanod! Ipadakop ko na siya! Ginsipa niya ako! Ginsakit niya ako! Kap! Maakusar ko ya sang murder! Purita, babayin na lang na siya. Apang, Kap! May sala na siya sa akon! May sala na siya, Kap! Wala ka sang witness nga makapamatuod nga siyang nagsipa sa imo. Ano? Ang buot mo silingon! Nag-aapin ka sa iya, Kap? Hindi man nga nag-aapin ako, ha? Apang kung ipadakop ko siya, ano naman ang ipasibangon niya sa akon? Masiling na siya nga nag-aapin ako sa imo. Ang matuod, Purita, nagapati ako sa ginasiling mo. Kiti kilala ko ikaw. Wala ka sang record diri sa barangay naton. Apang atoya si Luta, may rason man siya nga inigar ang ginasiling mo nga siyang nagsipa sa imo. Kay ti siling mo, pink ang bayo niya. Ti pula ato iya. Nag-ilis na siya, Kap. Kay kaina patuya sang aga matabo.
Tihapon na ini ho. Ginislan niya ang iya bayo nga pink, sang bayo nga pula. Apang laing gidya kung may witness ka tani. Abi pangita ka sang ma-witness sa imo. Nga makabamatuod nga ginsipa ka niya sa dalan. Kung may witness ka na, maakusar ka sa iya. Hatagan ko ikaw sang pahanugot nga makaakusar sa iya. Apang sa liwat ha, likawin na siya. Para nga wala na sang malaing nga matabo sa inyo nga duha. Marie Donata, nagasakit gidya nga akon buot sa ginhimo sa akon ni Luta. Kalain gidya sa iya. Kag pamatsyag ko. Nagaapin sa iya si Kap. Kag daw sa wala sang mahimo si Kap. Kaya wala man kuno ako sang witness mo. Ay, basi ko may nakakita man sa inyo sang sipaon kaniya, Mare. Wala gid ako sang makuha nga witness, Marie. Man, tigpalanyaga gid ato nga tsimpo mo. Kaang mga tao, nagapanyaga na. Gani, wala na sang tao sa dalan sa magsugat aday kami. Ay, ti, Miga, kinahanglan gid nga may witness kung magakusar ka. Magpangita ka na isang ma-witness sa imo, ah. Marie Donata, ikaw na lang balang ma-witness sa ako, no? Ha? Ako? Ay, ti, wala man kuya kakita sang pagsipa ni Lota sa imo? Siling ni Andoy. Pwede lang na ako no mabakal ang witness mo. Masiling ka lang nakita mo kami sang magsugat-anay kami sa dalan. Kaya madutlan na ina kung iakusar siya mo. Siling ni Andoy, ara ako no sa witness ang kadalagaan mo. Kung makakita ka sang witness nga maayo magbutig, kundi daog kagid sina eh. Ay, ano na si Andoy, how? Abo da siyang ginpadakop ni Kap. Kay ginkawat niya ang hinigtan ni Nestor nga ara sa higad sang dalan. Uy, amo gali? Kung mag-witness ka, bayaran ko man ikaw, Marie Donata. Ibaligya ko na ang akon baboy sa tangkal. Dako na ato. Mabakal na ato bisan 3,000. Ay, hindi lang ko makapasalig, ah. Basi bala kung madakpan kuya nga nagabutig, kundi mapriso ko sina eh. Sino na lang ang kuhaon ko nga ma-witness sa akon man? Ati si Amboy bala how? Do kanami man sa iya magtudlo sang buhaton mo? Ay, husto. Si Amboy na lang gali, Marie. Siya na lang ang kuhaon ko nga ma-witness. Kap, may nakuha na ako nga ma-witness. May ma-witness? Sino? Si Amboy, Kap. Si Amboy? Inang otro man niya, adek? Wala na siya kuno nagasyabo, Kap, Nagainom lang na siya sang whiskey. Kag kun ma-witness siya, makapasaka na ako sang kaso, Kap. Oo, pero kung si Amboy gid ang himuon mo nga witness, basi kung hindi na siya pagbatunon sang piskal? Nga, Kaphaw, nga hindi magbato ng piskal. Wala gani pulos ang kaso. Kag mahimo lang ina nga hambalan diri sa barangay. Ti, Kap, hindi man siya mamati kung hambalan namon ina sa barangay. Babae lang. Papirmahon ko siya nga hindi na niya pagbuhaton ang iyagin buhat sa imo. Ate, sige Kap, Sugot ako sina. Basta, papirmahon mo lang siya nga hindi na gid niya pagbuhaton ang ginhimo niya sa akon. Oo, Burita.
Ginhambalan ni Miga Purita si Kap nga si Amboy ang kuhaon niyang witness. Apang ginhambalan na lang sa ni Kapitan, nga hambalon na lang niya si Lota, nga magpirma sang kasugtanan, nga hindi na niya pagsulito ng ginbuhat niya kay Miga Purita. Sa pagpadayon ko pagid, ote, ano na, nagpirma man si Lota? Oo, nagpirma siya. Pero nagakusmod siya. Pero nagsiling siya nga, bisan pila kuno ka pilirmahan, pirmahan niya. Why? Kasuplada, gadyagali klase ng babae, no? Oo man. Pero hindi nagid ko yung magpalapit sa iya. Mun kalain batasan? Maayo pa. Bah, si Lota man yung nagapalapit sa akon ho. Nagayuhom siya. Wah. Inyo ni bangko? Ay, oo. Ginhimo na ni Tansing nga bana ko Ginabaligya na mo na. Ote, tagpilang bilog sini? Tag isa ka gatos. Ate, makuha ako 4 ka bilog Ate, 400 tanan Okay O sige na, ipasaka na to sa balay, kay ikaw man ang manog baligya. Ate, oo ipasaka ko. Kamag-an man lang sang bangko nga ini. Ay, Lota, ato ng bangko mo sa balay mo, nabutang ko na. Ate, maayo. O sige dala ka na. Ay, Kwan, wala ka pa makabayad? Karon na lang sa hapon, pagbalik ko. Pulo sabi, bilog ang kwarta ko Ate, sige mahulat lang ko. Ate, oo Ato na siya. Sa hapon lang niya kuno bayaran. Ay, salamat. Makahulam na sinisang kwarta ang bata ko para nga ibakal ko no sang bulong sang akon apo. Diri ako mapwesto Mabakal ako sang bino nga manahalon. Kag pilion ko gid ang pinakamahal sa tanan. Husto. Ato dito mga imported ho. Dito ako makanto Nan, ari na. Amo ining kuhaon ko. 2 ka bilog. Ang isa, ibutang ko sa napsak ko. Kagang isa nga ini, ibutang ko sa basket sang babae nga ina sa unahan. Ani ka, tuparan ko siya. Ari na, ibutang ko na sang mahinay ang bino nga ini. Nan, ara na. Karon, mahalin na ako. At ang guard ho, palapitan ko siya kagutikan Guard! Ano, ma'am? Guard, may nakita ako nga shoplifter. Ha? Din, ma'am? Kakita ka sang babae nga ina mo? Ina ba lang nagka-blouse ang green? Oo. Amo na siya ang shoplifter. Nakita ko siya nga may isa ka bino nga ginbutang sa iya nga basket. Tanawa to bala. Ha ba? Dire ka na, mama. Kantuan ko siya. At
Ato na siya. Karon, magwa na ako. Dito ako manilag. Di kundi, wala niya ako ginusisa. Ang babae nga ato, amo ang iya nga usisaon. Ano? Aya! Nang masiling kang naging kawat kong bino? Wala kuya makakawat. Ara sa basket mo, mamo? Oh, na. Wala ko sa niya makakuha, ah! Wala kami nag-iinom sang bino. Kinanglan, dalon kay sa opisina, ma'am. Di Dali ka, ma'am. Kundi, siya ang napasibangdan. Kag hindi ako. Ay, papaulin ako Ibaligya ako ang bino nga ini. Para nga ibayad sa bangko nga ginkuha ko kay Donata. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha.
Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawag na ako kay Bambi. Ang akong ginikanan may negosyo sa Amerika. Gani ginpadala ako dito sang akong ginikanan, kag dito na ako nag-eskwela. Nagaedad pala ako sadto sang 9 ka tuig. Ang amon ginaistaran dito, amo man ang naistaran sa mga Filipino nga nag-migrate sa States. Masami nagakadto sa akon si Tito nga natawag kay uncle mo. Ginaopdan niya ako nga maghampang sa park. Agon mahang pa ninyo ang tanan, ari ang akong pagsaysay. Oh, Bambi, mabilin ko na ikaw ha. Mabaka lang ko sang juice. You stay here. Hindi ka kin maghalin ha. Yes, Tito. Ato na siya. Maswing anay ako dali sa swing Ay. Oh, wala. May nagpalapit sa akon ng isa ka bata. May dala siya nga bola. Hi! I'm Carlo. Ang nabatian kong paghambalanay ninyo sa tito mo. Oh, hala. Makaibalo ka maghambal sang Ilonggo? Oo. Pilipino man ako mo. Bago lang ka mo dire? Oo. Sino ngalan mo? Bambi. Diin ka mo nag-star? Sa Spring Village. Ano ang number? Number 703. Kuna mo. Magkasilingan gali kita. Kamu gali nakabakal sang balay sang nagsaylo nga pamilya dira? Oo. Sinong Pilipino sa parents mo? Ang daddy ko. Uy, aran na galing tito mo. Bambi? Nagtalikod lang ako. May boylet ka na? Let's go. Ginapapauli na kita. Ay, Tito, si Carlo gali siya Filipino man siya. Ay, amo gali. What a small world, no? Ka-feeders pa naton siya. O sige na, Carlo. Mauna na kami, ha? Mapauli naman ako. Ay base, kung ginapangita naman ako sa amon. Din ang parents mo. Wala sila dire. Ato sa store. Kag-amo man si Uncle Modi. Gusto ko man gani nga magkadto ka dire permi. Para bala nga may kahampang kuwaw. Oh, yating Barbie dolls ko. Mahampang kita. Pero, hindi kita maglagsanay ha. Kay makapoy. I don't play dolls.
Ano? Matanaw na lang ko gani sang TV ah. Tanawon ko na lang ang paborito ko nga Korean. Na! Wala siya oh! He's cute! He's ugly? Kinikayan mo nga akong idol? Take back what you said! Hey! Why? Leave! Leave? Mahalin ko? Why? Hindi kita maghampanay. Ikaw lang yung pirming masunod. Kung maghampang kita sa nagsanay, hasta nga makapuyan ko. Kung lagaron ko ikaw nga maghampang kita sang Barbie, hindi ka? Maayo pa si Uncle Moody. Tani, natanawan mo pang akong paborito nga si Jim Sukyo. Ano abi kay hindi mo ako mantindihan mo? Bambi, what happened? Wala mo na ginabugno si Carlo sa school. Wala mo naman siya ginabugno bisan sa park. Ano ba lang natabo? Naluoy na ako sa iya. Pero may lang siya nagapangasubo. Papay, siya Tito Modi ah. Hindi na kami na friends siya. Oy, Bambi, hindi na mayo ha. Dapat wala ka sang kaaway, okay? Ba? Ato sa swing si Bambi oh. Balapitan ko siya. Oh? Maano ka di? Hindi ko na lang balamakig. Bugnohanay na ta. Promise, mampang na ko sang Barbie doll sa inyo. Tapos, mapati na ko nga gwapo inang si Jun Sukyo. Matuod? Oo. We can be friends bisan hindi ko babae. Sundon ko si tito mo. Para nga hindi ka makikisakon. Sige na lang gani ah. Bugnohanay na lang kita. Ay, andali. Mampang ta. Amo atong ginsuguran sang maayo namon nga pagtamdanay ni Carlo. Tubtub nga nagdalagko kami, magkaupod kami gihapon. Sa pagpadayon ko pagi. Dire ko na lang hulaton si Carlo ah. Para nga makadungan kami pauli. Oh, ba? Aran siya oh. Nagapakadto na siya diri sa ako na hamtangan. Si Benjamin Carlo nga best friend ko nga bading. Kag ginatawag nga berdadera, closet queen. Kag kung ano pa nga dapat itabid sa mga bading. Ay, kanugon. Kagwapo kung tani sa iya. Apang kolor berde ang dugo. Pero hindi mo ko maghambal sa malain batok sa iya. As long nga happy siya, maayo man ako sa iya. Isa pa, wala man sang malain sa isa ka bading eh. Ilabi man kun wala siya sa ginatapakan nga mga tao. Palariho ang tanan nga tao no. Pariho nga may katarungan. Silinggani niya, kay bading siya, iparada pa bala niya ina. Isa pa, pamilya malang niyang nakahibalo nga bading siya no. Kag ako man, kag amo man si Uncle Modi. Kagason, si Mama kag si Papa. Ano? Kaina ka pa? Oo no, kaina pa ko. Natubuan na gani ako sang barikos eh. Oy, nakaibalo na ako kung nga diri mo ako ginpahulat.
Ato gali nagapundo ang mga cute nga guys ho. Piyo na nga siya mangin boyfriend mo? Shut up! Boys ka lang, Permi. Wala ka na gid sa ihambal nga iban? You really hate guys. Hindi ako matingala kung mangin old maid ka sa pilakadlaw. Nakahibalo ka lagi nga katugnaw diri sa Amerika, pero ginapainit mo pa yung ulo ko. Nakabalik na bala si Tito mo halin sa Pilipinas? Karon pa sigurong flight niya pakadto diri. Abi mo, excited na gani ako sa pag-abot niya eh. Nakahibalo ako nga may dala siya nga Filipino foods. Dra ka na ah! Hey! Wait! Nga bala nga nagainit ang ulo mo. Makailinit ka, abi mo. Bisan sino lang nga boys, ginarito mo sa akon. Nakahibalo ka naman nga wala ko yasang nagustuhan sa ila. Uy! Natugnawan ka matuod ho? Anay kagali kay ipasuksok ko sa imo nga akong bunit. Ara. Nakalo ko na sa ulo mo. Kabudlay nga daan kay ginasipon ka pa. Thanks. No big deal. Sipunon ka mo. Kalaway nga daan si imo kung sipunon ka. Agoy. Siko mo ko sa tiyan ho. May means bala ako today. Basi kung mag-alwak. Usto ka na gani dira. Wow! Uy! Puti nga amo. Ang kano galing nga si Justin. Classmate ko na. Ara na siya oh. What? Going somewhere? Yeah. Can I join? Hindi pwedeng asungot. What? I mean, you can't because my boyfriend and I need some time alone. I see. Oh, sorry. Some other time. Yeah. Ato na siya oh. Uy, ano gusto mo nga pagwaon? Natumboy ako? Uy, pangligbusan ka, kilatan. Adi, buhay na kamot ko. Pasakay lang bala. Ang bayi ko, kay basi kung magbalikid siya. Ano naman palang nagsulod sa ulo mo? Nga ginsugo mo ako nga magpakuno-kuno nga boyfriend mo. Wala na ya kaso, no? Kag isa pa, nakahibalo naman ang bugos nga school nga una kita. Kay ti, permi kita nagaupod nga duha mo. Ay, ho gali. Wala pa si tita? Masami sila nga wala sa balay. Madamo sila sang negosyo nga ginasikaso eh. Oh, gali. Naabala nga hindi ka kay Justin. Kasabad. He's so annoying. Sa sina, hindi na siya maglagas-lagas sa akon. Do sa manya kung magtulok sa akon. Para tulok lang. Hindi ka man sila magbusong, ah? Ikaw, Bambi Espirito, abi magtampad ka sa akon. Ano, how? I just wondering. A lot of guys try to court you. Pero, ginadidma mo sila. Hindi gani, ginabara mo sila. Ano, tumboy ka? Buing. Babae ko yan, no? Di ara man lang gali. Apang nasa tuman ko nga hindi ka sa mga lalaki. Kung hindi ka sa mga lalaki, anong gusto mo? Babae? Ay, dira ka na gani. Mapauli na lang ko sa amon, ah. Hey! Bambi! Hindi ko magsapak sa iya. Ay, hindi ya lalaking gusto ko, no? Kag hindi man babae. Ay, hindi bala ako makahangop sang turpi nga ato mo. Ay, kalain sa sitwasyon ko, ho. Ang matuod, hindi ako makaangkon sang boyfriend. Bangod ang gusto ko, amo si Carlo. Pero,
Masinhin pa siya kung maghulag sa sakon. Ay hala. Posible ki siguro nga manginlaon ako kung hindi ko matunaan nga isaylo sa iba ng akon balatyagon nga ini. Amuning isuksok mo sa graduation ball naton. Bagay sa imong bayo nga ini. Malapit na lang naton ball apang wala ka pagali-gali makapreparar sang isuksok mo. Gani nga ginpilian ko na lang ikaw sang bagay sa imo. Mas maayo pa kung ikaw magsuksok sina ano. Mas angayan ka pa na sang sa akon. Ano? Hoy, bisan bading ako, hindi ako cost dresser, no? Pero, Carl, wala ko balagana nga mag-attend sa ball mo. Ano? Luka-luka? Hoy, hindi ka? Hindi mo ako pabayaan sa aire, ha? Kag anong buhaton ko dito? Ano pa? Kaon kag kaon, gid. Ano ako? Pig? Ay, please naman, Day. Mag-attend ka na for me na lang, ay? Last time na lang natin ini nga banding sa aton mga classmate. Hindi ka naman minor. Gani nagapati ako nga magpasugot ka na lang nga mag-attend sa graduation ball naton. Kaupod ang mga classmate ta. Ay mali mo. Basi may maayo nga matabo sa aton dito. Basi kung makamit ka pa sang imo papa. Puro ka lang, papa. Patyon ko na ikaw kung nagainit ang ulo ko. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radyo Bacolod.